Mga kapuso, El Nino na, kag mabatsyaga na gid ang amat-amat nga pag-init sang panahon. Gani kung luyag mo nga magpahulom sa matugnaw nga tubig nga fresh halin sa bukid, pwede mo i-explore ang sikat nga waterfalls sa kabalaunan sa banwa sang Miag-ao, ang Busay Pili. Sa mga wala pa makatultol halin sa banwa sang Miag-ao, pwede ka mukasakay sa jeep pala konsolasyon. Mas mahapo sa may mga pribado nga salakyan. Pag-abot sa barangay, dapat ready ka sa extra challenge. Bangod duha, tugtog tatlo ka oras ang trekking pasaka sa bukid. Exercise anay, antes mag-relax sa Busay, Pili, Kapuso. Remember lang, kinahanglan nga magpakig-angot sa LGU, a Good My Local Tour Guide, nga makaupod sa inyo.